Welcome to Heart Stories with Kuya Pipo. Kawinor mayong hapon kag mayong hapon sa aton sining mga sumulunod sa Heart Stories. Subong nga adlaw isa na naman ka kasaysayan ang aton sining pagabasahon kag tagaan sang oras diri sa aton sining programa. But before that, bago natin umpisahan ang pagbasa sang sulat sang aton sining letter sender nga si Anne. Si Anne ang aton sining tagsulat sa subong nga hapon. Gina-invite naman kamo ka-winner basi kamo may mga heart stories man nga gusto i-share o hindi gani gusto ipautwas kag i-dangop diri sa aton sining programa kabay nga hindi na kamo magpangduwa-duha pa no. And very much welcome gid kamo tanan nga maka-share sang inyo sining mga heart stories diri sa Winner Radio kay Kuya Bibo. I-send lamang ina sa atin sining email sa dearheart1079@gmail.com o hindi gani sa atin sining Facebook page. Paki-search ang Facebook page ni Bibo kag i-message lang sa Bibo Guapito. BIBOGUAPITO. Kung wala nyo pa na-like, paki-like na lang and at the same time, paki-follow, no? Para makapautwas ka mo sa inyo mga heart stories diri sa aton program. And ka-winner, basahon na ang sulat ni Anne. Siling niya diri, Kuya Bibo, good day sa imo. Kag sa mga kapareho ko nga nagabantay gid sang heart stories sang 107.9 Win Radio Iloilo. Tawaga ako kay Anne, 26 na kag isa ka broken-hearted. Oo kuya, nabudlayan ako mag-deal sang feelings ko nga nainit ako. Kay maski ano ko ka-try nga baliwalaon, apektado gid ako. Nagakos ini sa too much stress sa akon subong. Kuya, para magets mo ang akon kahimtangan kag sang imo man mga listeners. Ang istorya ko sa heartbreak amo sini. May nangaluyag sa akon si Jorex. Kababata kami kag very close man kay since childhood na kami nga friends. Hasta nga nagsinultiro na kag nagdinalaga kami. Kuya, guwapo si Jorex. Typical tall, dark and handsome. Amo gid na siya ang pwede ko ma-describe sa iya. Honestly kuya, bet kuman siya tani. Kaso daw ka chick boy. Ano pa, daw nagapang-alang-alang gid ako sang una sa iya kuya. In fairness, madugay-dugay man tani iya nga tiyaga duludulong kag pala pangaluyag sa akon sang una. Ambot Kuya Bibo, wala gid ako nag-dare sang kaugalingon ko nga maghatag sa iya sang chance kay mas pangibabaw ang pagkabalaka ko nga base intuon niya lang ako kay pagkamalapiton niya sa mga chika babes nga daan, ara gid. You know naman, may tsura. Pero Kuya Bibo na ako ko nga kung wala siya nag-give up, lapit na lang man tani na kag masabat ko na siya siguro kag mangin kami na. Pero amo lang na, kasubo kay nag-give up siya. Ako naman medyo na-fall naman na tani sa iya pero why na kay gulpi naman lang siya nga wala na nagpalapabatsyag. After sang natabo kuya, well, wala na. Nalubong naman lang sa limot ang tanan. Wala man ako
too much heartaches. Kay wala man na sang kay gayunan nga nangin kami. Kag hindi pa man amugid sina kadalom ang akon nga kagustuhan nga maging kami sadto. Naglipas lang man ang tinuig, kag wala man kami sang madalom gid nga issues o ginawayan tungod sa natabo. Kag daw wala man gid ako na apektuhan. Kag amo na to, nakalakat siya sa abroad upod sa pakaisa kuman nga suod niya nga barkada. Sa damam sa KSA sila nakipagsapalaran. Hasta wala naman lang kami nasang communication, kuya. Siguro hindi man gid kami para sa isa kag isa. You're listening on Heart Stories, and music and Heart Billionaire. Subscribe now. Kawiner, pabalik diri sa atin Heart Stories program. Mayong lahapon liwat sa inyo tanan kag bago ta padayunon ang Heart Story ni Ann. Basi kamo man sa liwat may mga gusto man i-share nga mga heart stories o problemang puso diri sa atin sa nga program. Don't hesitate kawiner nga isend na sa Dear Heart 1079 at gmail.com. O pwede man sa atin sining Facebook page ni Bibo sa Bibo Guapito. I-send lang via messenger ang inyo sining mga kasaysayan sa Bibo Guapito, BIBO-GUAPITO. Kag sa pagpadayon ko sa sulat ni Anne, Kuya Bibo, si Jorex, wala naman ako balita hasta nga ako nagka-boyfriend, kuya. Una okay man pero sang ulihi, dawaay man ako gana na kag kabatyag sang kataka. Ano pa, nakipag-break man ako sa agon nga first nga ka-relationship. Kag nagsulod pagid ako sa isa pagid ka relasyon. Pero kaangay man sa una, wala man nag-work ang tanan sa amon. Kay man, daw halos-halos man lang gani ka pakita ang ex-boyfriend ko nga ato sa akon. Isa pa tama ka immature nga pinaka ginaindian ko gid sa isa ka lalaki. Daw permi siya dayon niya busy. Kabudlay Hindi ko ya kasaho nga daw wala man naghatag sang importansya sa akon o sa amon nga relasyon. So dito, ginutod ko ang tanan sa amon. In short, failed na naman ang akon second relationship. Rason ko, Kuya Bibo, why ko yan nag-boyfriend para mag-inugtas. Kung pareho man lang kami daw wala na gana, bulaga. Kagamo na nag-break na lang kami. Isa pa, wala na ako ugtasan kag matawhay pa ya ang pensar ko. Pabalik kay Jorex, kuya. Isa sadto ka bes, manog fiesta sa amon lugar. Kag nagpauli si Jorex, halin sa abroad, sa Saudi. Abaw kuya, nagdugang ang gwapo niya. Pero, why man ako sa major nga nabatyagan that time? Amo lang medyo hindi makadinay nga nagwapuhan gihapon sa iya. Pero simple hello, kamusta lang man ang amon nga bayluhanay sadto. Kag wala man sang kung ano pa nga hitabo sa amon nga duha. Basi hindi niya naman ako yabet that time. Kaya syempre, basi may girlfriend naman siya.
Ako naman, patay mali lang kuya. Daw wala man something big deal. Nga na-feel ako, umahambal ta abi nga naluyag ako sa iya. Kag dito naman nagtakop ang higayon nga ato sa liwat namon nga pagkita ay. You're listening on Heart Stories, and music and Heart Billionaire. Subscribe now. Ka-winner, balik diri sa atin yung Heart Stories. Sa liwat, basi ka mo man may ara sa mga gusto man i-share nga mga istorya. Sa patag sa pagigugma, hindi na magpang duwa-duwa pa kay diri pamatian kagid namon, no? Kag tagaan gid naton sang chance nga matagaan sang oras ang imo sini nga sulat nga igapadala diri kag igasalig sa Heart Stories. Pwede mo na inamat-amaton na sulat kag i-send through email sa dearheart1079@gmail.com. Kag maayong hapon liwat sa aton sini nga mga maukod nga mga sumulunod sang Heart Stories program. Sa pagpadayon ta sa kasaysayan ni Anne Kawiner, dugang niya diri, kuya, natapos man lang ang tion nga ato. Nga daw wala man lang sang espesyal nga nabatyagan ako kay Jorex. Kag gina-assume ko, siya man sa akon kay ti. Wala man gid siya nagpakita maski gamay lang nga motibo sa amo sadto nga bes. Basta kuya, let's go na lang sa part nga nagaapekto na sa akon sang lubos. And to make the story short, kuya, apektado ako. Kag puro Jorex lang ang chika ko sa imo sa sulat nga ini. Kay siya ang problema ko kag magulang ko, kuya. Grabe tuod mag-joke ang kapalaran, no, Kuya Bibo? Why is it nga sa kadamo nga babae dira? Nga ang magulang ko nga si Eileen ang gin-girlfriend ni Jorex. Oo, kuya. Ang girlfriend ni Jorex subong, si manang ko. Kagamoy na, kuya, ang problema ko subong. Oo, ako lang kay... Do ako lang man ang may unfinished business sa amon nga tatlo. Actually, kuya, si Manang, naka-open sina sa akon sa abroad pa si Jorex. Nga nagapangaluyag kuno sa iya si Jorex, kag kung okay lang bala kuno sa akon. Kay ti syempre, nagapangaluyag kuno sa akon sa una, kag basi maakig ako kung tagaan niya sang chance nga magpangaluyag sa iya. So bilang respeto kuno sa akon, nagalisensya siya nga tagaan niya sa chance kag oras si Jorex. Kag ginako yaman nga medyo attracted man siya kuno kay Jorex. Siyempre kuya, sadto nga time, wala man ako matuod na issue pa o kung ano man nga nabatyagan kay Jorex. Isa pa, kadugay na sadtong nagpangaluyag siya sa akon. Gani, wala naman ako ya mahimo kun mangin sila. Kag kun siya ang naluyagan ni Jorex, wala sang pagpamatok sa bahin ko. Kagamo man ina ang hambal ko sa magulang ko, Kuya Bibo. Kag sa malipot nga istorya, kuya, nangin sila manggid sang magulang ko. Chat lang sila kag video call kag okay man lang sa akon. Or mahambal ko bala, kuya, nga okay. Kung daw sa amat-amat nasuya ako kag daw nainit. Ambot, basta daw na feel ko na lang nga nasuya ako kay Jorex, kuya.
Kaga nga, magulang ko ang ginpursige niya. Nga ako man ang una niya nga nagustuhan. Amo na inang ginabatyag ko, kuya. Unaware na ako pero do ka bitter na gali sa akon kag do selos na selos naman ako sang mga nabatyagan ko. And until kuya nga nakapauli si Jorex liwat. Kag amo na to ang time nga daw may something na gid nga hindi manami sa akon. Nagakasakitan ako kuya every time nga makita ko sila nga duha. Kag kung isipon ko, nobyo siya ni Manang. Kag nga daw nakanugunan ako. Daw may regrets sa akon. Kag pagpangimon. Ambot Kuya Bibo pero hindi ko man mahangpan sa matuod lang ang kaugalingon ko. Tubtub kuya nga nagahibi na lang ako. Nagakasakitan ako pero syempre ginatago ko ini sa ila. Kay wala man ako sang dapat ikalain sang buot una bes. Kay never man nangin kami ni Jorex kag kita ko nga happy gid katama ang magulang ko sa ila nga relasyon. You're listening on Heart Stories, and Music and Heart Billionaire. Subscribe now. Ka-winner, welcome back diri sa Heart Stories. Kag padayunon ta sa pagbasa ang sulat ni Anne. Kuya Bibo, amo na sa tuod lang. Nabudlayan ako. Broken hearted ako kag wala sang karason-rason. Ang ginabasol ko ang akon nga self nga wala ko gin seryoso kagintagaan sang chance ang una si Jorex gani sa subong. Nagahinulsol ako. Sang hindi na ako ang naluyagan niya. Ginatry ko gid nga ibutang kung tani man sa pensar ko nga dapat manginhappy na lang ako kag suportahan ang relasyon nila ni Mana. Kagadamo pa dira sang lalaki nga nagaporma man sa akon pero sa tuod bala Kuya Bibo, makahuluya pero do grabe man gihapon ang luyag ko kay Jorex kag amo na masakit kay hindi na pwede o imposible na nga mangin kami. Kadamo sang what ifs sa mind ko kuya. Kag isa lang ang sabat sang akon pensar sa tanan nga mga pamangkutanon nga ini. Sala ko kay waya ko maghatag sang chance para sa amon nga duha ni Jorex sadto. Si Jorex naman Kuya Bibo, kita ko man kung ano ya kapalangga si Manang ko. Kag makita mo nga happy sila kag nagapalanggaan ay gid sang matud-tuod. Apang ako ya kuya, luhaan. Talunan kuya. Ang akon na kuntani naagaw pa sa akon. Kay wala ko ginhatagan sang bili. Kuya, gaplano na sila nga magpakasal kag akuon ko, nasakitan ako kuya. Especially nga si Jorex ang tipo sang lalaki subong. Nga tama ka, responsable. Hindi ang Jorex nga immature nga medyo nakilala ko sadto nga pagka-chick boy. Sa subong wala siya sang bisyo kag pati pagka-chick boy niya, nadula naman. Kita ko gid ang pagka-deserving niya nga klase sang boyfriend sa magulang ko. Kag ako, wala na sa mahimo kundi manugon na lang. Kag nasakitan sa tuod lang. Kuya Bibo, halos pa lang kung mamasyar sa balay si Jorex, nagalakat ako. Maski wala man ako sang importante nga kadtuan. Kay para lang nga, hindi ko sila makita nga duha. Kuya nga akong sa diin wala na ang tao sa imo. Dito ka pa magka-interes sa iya?
Jorex is such a man nga ginadeserve kuman kuntani. Ano kuya ang maayo ko nga himuon? Sa subong Kuya Bibo, amo ina ang na-feel ko. Nga kinahanglan ko gid magpaiway. Kag wala na rason manggamo pa. Kay hindi man ako ang gusto ni Jorex. Masakit lang. Though joke, kadamos ang pwede pero nga asimanang pa. Kuya Bibo, nasakitan gid ako kag daway man ako sang rason nga gubon ang malipayon nila nga pag-upod. Kuya mo na gali no? Hindi ta mapakta ng tanan. Daw ginasunlog ka sang kapalaran kag masakit ka tama. Kay kundiin wala na sa imo ang tawo didto ka pa nakatuon nga palanggaon siya sang sobra-sobra. Ano ang himuon ko Kuya Bibo? Paano ko ini solusyonan ang problema ko? Paano ko madula ang kasakit sang buot? Paano ko matubang ang sitwasyon sa subong kag kamatuoran nga nagasakit sang balatyagon ko Kuya Bibo? Kabay nga mapaatagan mo kag makonvince mo ang heart ko, pati ang pensar ko kuya, nga makahimo sang nagakadapat nga desisyon para makahatag sa akon sang peace of mind. Salamat sa imo oras Kuya Bibo kag sa pagbasa sa sining sulat nakon. Kag sa paghatag man sang kahigayunan. Ang tagpadala, Anne. You're listening on Heart Stories, a music and heart billionaire. Subscribe now. Kawiner yon 107.9 Win Radio. This is Heart Stories. Kabod gapoy ng Kuya Bibo ninyo. Ang inyo alagad sa Heart Stories program naton. Kagbago ang akon man nga thoughts on the matter. Ang akon nga matugda no sa nangin problema ni Anne sa subong nga hapon. Kamo man kawiner basi may ara man kamo sang gusto nga ipautuwas nyo ina diri sa atin na program. Budlay nga naga kumkum ikaw sang kalain sang buot o kung kaugalingon mo lang imo sining nga palaligban. Learn to share sometimes. Pero isa na da nga aton sining nga programa nga lubos nyo gid madangpan kag saligan sang inyo sining nga mga problema mga kawiner. Kag seryosohon naton ina, no? Kagabay, maski paano, maka-enlighten man kita, makapalapamagaan sang inyo sining kabugat nga nabatsyagan sa inyo mga palaligban sa kabuhi kawiner, especially sa paghigugma. Well, Anne, para sa akon, sometimes you will never know, no, the value of a moment until it becomes a memory. And you have nothing to do with it in the present. Kung hindi, ang mag-regret o kung maghinulsol na lang. Nga tani atong moment nga ato. Amo na tani ato ang rason para sa inyo ni Jorex. Kaginakanugunan mo gininisang lubos. But as always, nahambal ko diri paliwat-liwat sa aton na program kag sa mga advices ko. Tandaan mo ini ha, all that happens sa kabuhi ta, maski
wala man ini nagapabor sa aton or worst, makasakit man ini sa aton nga balatyagon. May purpose ina kun nga natabo. And please, believe nga para man ina sa ikaayo ta or sa mga tao sa palibot naton. For the common good kung baga, amo ina nga natabo ang kaangay sini nga mga sitwasyon. Kakinahanglan naton nga batunon. And for me, regrets, amo ini ang nagapangibabaw sa imo sa subong. Because you are seeing the worth of a person after nga wala mo gintagaan chance before. But then, past is past. It happens for a reason. Kag it happens nga hindi na ikaw ang naluyagan niya. And mapagbiro gid ang tadhana because si manang mo pa. Pero it shows nga kinahanglan mo na lang gid batunon ang sitwasyon. Kag the moment nga ma-accept mo nga hindi ka mo para sa isa kag isa, and seeing the person you love and si manang mo nga happy sila nga duha. For me, enough reason na ina for you to let go. Ikaw na lang man ang nagakling sa past iplantawon naton. Yes, it is understood gid, given you have that little chances before, but klaruhon ta lang, that was before. So, and let go. Accept the fact nga hindi na pwede maging kamo pa. The only thing you can do for now is to be free, kag mangin happy man. Hambal gani sa kanta ni Patti Smith, sometimes love just it ain't enough. Oo, it is ain't enough kung ini man lang ang makapasakit sa aton. Kag hindi makahatag sa imo sang kaayuhan, kag sa mga tao nga posibleng masakit mo kung ipilit mo gid ang love nga ina. It will pass naturally. Don't live with regrets sa matagadlaw-adlaw nga tanan. Kay hindi kasi na iyang maglinong. Rather, be happy for them, maski masakit, and find your own happiness with someone nga wala na sang what ifs. Kung wala man siya sa subong, sigurado gid ako nga mag-aabot ang tawo nga ina. Just patiently wait for it lang, and gapati man ako nga love will find you. Ang gintadhana gid para sa imo. Brought to you by Music and Heart Billionaire. Don't forget to like and subscribe.